May hapon Negros. Inen DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag sumubatan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 1,000 ka mga sako sa kalamay ginkawat, mga driver nagaligar nga gin-hijack sila kag gingapos. PNP duda sa ilang statement. Isa ka kandidato sa Bacolod ginapanaogan sang show cause order bangod sang premature campaigning. Motorcycle rider nakabunggo sa aberyado nga truck, patay. 37th Negros Trade Fair sa Glorieta sa Makati nagsugod na. Kag sa good vibes, isa ka welder sang una nga taga Bacolod karon PBA player na. Tinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, dako ang tsansa sa pag-ulan sa Western Visayas bangod sang habagat. Base sa monitoring sang State Weather Bureau nga pag-asa ang southwest monsuno kun hangin nga habagat ang mag-aapekto sa western section sang Southern Luzon kag Visayas. Kani dako ang tsansa sa pagbubo sang ulan sa Western Visayas nga nagalakip sa isla sang Negros. Ang LPA sa guwasang Philippine Area of Responsibility ang padayon man nga gina-monitor pero sunod sa pag-asa, gamay lang ang tsansa nga main isa ini ka bagyo. Wala man ginadula sang pag-asa ang posibilidad nga magasulod ini sa PAR kag magadalas ang pag-ulan. Ang Bacolod kag Negros Occidental ang maga-eksperyensya sa magulumon nga kalangitan nga may upod nga laptan-laptan nga pag-ulan kag pagpanaguob. Sa number 9, 37th Negros Trade Fair ang nagsugod na sa Glorieta sa Makati. Sa mga taga-Negros nga nakabase sa Metro Manila, sarang na mabulong ang kahidlaw sa Negros kay man subugod-subong adlaw pwede na mabakal ang mga produkto sa Negros sa Glorieta Activity Center sa Makati pinaagi sa Negros Trade Fair. Ang kada local government unit ang may mga booth kung sa diin sarang mabakal ang ilang mga produkto kag delicacies. May mga negosyante sa Negros nga naga-display man sa ilang mga produkto. Parehos na lamang sa mga pagkaon, furniture, mga butingting, bayo, bags, kag madamo pa. Nagsugod ini subong adlaw kag magalawig tubtub sa Domingo, Oktubre 1. Ini ka-37 na nga tuig sang pagdala sang Negros producers sa ilang mga produkto sa Metro Manila. Sa number 8, Bacolod LGU nagpartner sa Grab app agud nga mapasiguro nga nagamit sang husto ang mga government vehicle. Magasugod na ang dry run sa paggamit sang Grab app nga sarang ma-access sa mga empleyado sa Bacolod LGU para maggamit sa mga government vehicles sang syudad. Sunod kay Mayor Abby Benitez, libre ang Grab app kundi igabuk sa mga empleyado ang mga salakyan nga gintalana para sa MABCAB. May 40 tanan ka mga government vehicle ang gintalana para sa MABCAB. Ginsiling sang alkalde nga mas mangin efficient ang paggamit sang Grab app kag sarang man sini mapasiguro nga nagamit sang husto ang mga salakyan sang gobyerno. Sa number 7, kaso palabang grave coercion ang na-file ini may angot sa natabo nga Fausto Massacre sa Himamaylan City sa bulan sang Hulyo. Himata sang mga biktima nga magatindog kutani nga complainant wala na sa isla sang Negros. Inisunod sa pamuno sa Commission on Human Rights sa Negros Occidental nga si Vincent Para. Sa iya nga pakigaangot sa pulis sunod sa kay Para, wala pa matigayon nga na-file ang murder charges bangod sila ang naghulat sa anak sa mag-asawa nga Rolly kag Emil De Fausto bangod ini ang magatindog nga complainant sa kaso. Sunod sa kay Para, sa impormasyon sa CHR, wala na sa Negros ang among nga himata. Sarang man makatindog nga complainant sa kaso ang pulis sunod sa kay Para, pero lipod na sa iya hihibalo kung ano pa gid ang iban nga rason kung nga wala na tigayon file ang murder charges. Ang grave coercion sunod sa kay Para ang gin-file batok sa mga ginaaligar katapos ang NPA nga ginaaligar nagpuwersa kag nagharas sa mga kaingod sang Fausto sa Barangay Buenavista sa Himamaylan para itudlo sila. Sarang makabaton ang mga nabilin nga mga himata sang pamilya Fausto sang financial assistance sa tion nga mahikot na ini. May financial assistance para sa kada nautas nga kabuhi. Ang mag-asawa nga Fausto pod ang duha nila ka mga minor de edad nga kabataan na napatay sa tong Hunyo 14 sa ilang balay sa Buenavista sa Himamaylan matapos nga ginpangtiro. Ang information sa ako ni Deputy Margallo is that
nga hindi sila pag-file pa dahil tungod na ulat nila to ang complainant, ang bata pala. Nga sa subong wala niya punto na kato. Pero ginambala ko naman siya nga as per information nga ako namaton, wala nang sinabihan si Negros. So kung nagulat pa sila, kasi padugayan ang pag-file sa kong kaso na nila. I don't know kung amulong gitang gasod. Sa number 6, motorcycle rider na kabunggo sa naaberiyang truck sa Sagay, patay. Patay motorcycle rider nga si Teddy Boy Bolves matapos nga nakabunggo sa naaberiyang truck nga yara sa tungasang dalan sa siyudad sang Sagay. Nagluntad ng insidente Lunes ang kaagahon sa Purok Sesco, Barangay Rafaela Barrera sa Sagay City. Base sa investigasyon sang PNP, naigo ang ulo sang biktima sa truck kag giliyon nga nabawian sang kabuhi. Gen kustodiya na sang kapulisan ang truck driver nga si Romel Gahe, 27 anyos kag residente sang Binalbagan, Negros Occidental. Sa number 5, balayran para sa pagkuha sa mga dokumento sa LGU sa Bacolod City, ginaplano sa karon nga pasakaan. Mangin mandatory na ang paggamit sa documentary security seal sa mga birth certificate, marriage certificate kag ilabi na sa mga business permit kag gina-issue sa syudad. Iniagud man na pasiguro nga hindi mapeke ang mga kasubo nga mga dokumento halin sa syudad. May 35 million pesos nga pondo para sa procurement sa security seal kay ibutang sa mga gina-issue nga documents sa syudad. Sugo sa kay Mayor Abby Benitez, manubo ang ginasukot sa syudad nga balayran sa mga certificates kag permit kung ikumparar sa iban nga mga local government unit. Ganinuyag niya nga ipa-review sa konseho sa tuyo nga mapasakaan ang balayran sa gina-issue nga documents sa syudad halin sa local civil registrar, business permits and licensing office kag iban pa nga mga departamento. Ang na-experience sa QR code may ara pagyapon kung nagakopyahan ay sa QR code. So there is now an ordinance nga napasta for the safety seal with an initial funding of 35 million. Pero sabi na kung ma-abroad ka, you need a certification coming from the city. Of course, you will pay extra for the safety seal. No? Sumungin ang usapan ng isang national government. Well, to the increase, yes. Okay, kung nataunda, daan na gid. But it's not an increase just for the sake of increasing. We are also increasing because we are giving additional benefits sa ila. Well, Suriana na sa City Council. Sa number 4, isa ka peace covenant signing ang ginpatigayon sa Central Negros. Ginpasakupan sa mga election officers, LGU sa Canlaon City, Valle Hermoso, Gihongan City kag La Libertad, PNP, 62nd Infantry Battalion kag mga nagapapili sa barangay kag SK Elections 2023 ang ginpatigayon nga peace covenant signing. Ang programa ang ginlakipan sa Unity Walk kag Peace Forum sa mga kandidato. Tanan nga mga aspiring candidates ang nagpanumpa sang integrity pledge kag ginpatigayon ang permahanay sang peace covenant para sa isa ka malinong nga piniliay. Nagpasalig naman ang commander sang 62nd IB sang Philippine Army nga si Lieutenant Colonel William Pesasi Jr. sang suporta sa COMELEC kag PNP sa pagpatuman sang malinong kag patas nga piniliay para sa barangay kag SK elections. Sa number 3, isa ka kandidato sa Bacolod ang dagdagan sa show cause order bangod sang premature campaigning. Ginserbihan sa show cause order sa Bacolod City Election Field Office ang isa ka aspirant sa barangay kag SK Elections angot sa ginatudlo nga premature campaigning. Ang show cause order ang halin mismo sa Task Force Against Premature Campaigning sa Commission on Elections, COMELEC Central Office. Sunod sa kay Bacolod City Election Officer, Attorney Katrina Trino Canya, nga ang reklamo batok sa among aspirant may kaangtanan sa napatapik sini nga mga posters. Sunod sa kay Attorney Trino Canya nga wala pa ni lagi nihingadlan ang kandidato kag kung sa diin nga barangay sa Bacolod bangod nga nagapadayon pa ang investigasyon sa task force. Ginapandaman naman sang City Election Officer ang tanan nga mga kandidato sa barangay nga likawan anay ang pagpangampanya subong man ang pagbutang sa mga campaign materials bangod wala pa nagsugod ang campaign period. Sugod sang nag-file sila sang ila nga COC, considered na sila nga kandidato. So, once na niya considered ka na nga kandidato, bawal ka mangampanya
outside of the campaign period. So otherwise, liable ka for premature campaigning. Sa subong, kahit wala ka kita campaign period. So dapat no posters? Wala even posters. Including Wala. sa social media? Yes, including sa social media. Number 2. Pang-install na sa Bacolod Traffic Authority Office sa mga signages para sa mga designated tow-away zones sa Bacolod City. Sunod kay Police Major Junji Liba, pamuno sa bitaw, ipatuman na nila ang clamping kag towing ordinance upod ang pribado nga towing company dungan sa Mascara Festival. Nalakip sa mga towaway areas na ginadumilian ang pagpark sa mga salakyan ang sa Tubang Sang Abad Church, San Sebastian kag Lacson, Cordova kag Lacson Street kag sa Tubang Sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Patiman sa 22nd Lacson Street at tubang lang sang Transcom, 21st Lacson Street sa tubang sang Bar 21 Restaurant kag sa 16th Lacson Street sa tubang naman sang El Fisher Hotel. Dugang nga signages para sa mga towing zones ang ipamutang halin naman sa Bangga Ramos pakadto sa flyover sa Barangay Bata. May gintala naman nga regulated towaway zones kung diin hindi pwede magpark sang salakyan halin las 7 sang aga hasta las 7 sang gabi. Kadaman sa mga regulated towaway zones ang yara sa atubang sa mga restaurant na naga-operate kun gabi. Within 5 minutes lang. Pagka maklam siya, within 5 minutes nga hindi sa mag-appear or wala sa driver, ito na sila yun. Gina-park sa gutter, pwede ba lang? No, hindi pwede, no? Gutter is personally footwalk, no? Sa para na yun sa pedestrian, not for parking, no? Ang atong ginahimo sa BOM, information dissemination, this is for 2 weeks para mapalbalo ang tanan. So wala na di-exempted, wala sa exempted sa layi nato. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa kalibo ka sako sang kalamay ang nadula matapos ginaligargin hijack ang duha ka mga truck sa La Carlota City. Duda naman ang mga pulis na naging pahayag sa mga drivers sa among truck. Sinigid na mga hapon na-recover ang sinako nga mga kalamay sa Bago City. May report si Nico Delphi. Nagalumaw-lumaw ang mga mata ni Jujet Arsenio sang ginsaysay ang naagyan sang ginaligar gin-hijack ang truck nga iya ginamaneho sa wala pa mapatod nga area sa La Carlota City kagabi. Istorya ni Arsenio, mga alas 9 sang gabi sang nagdulog sa kilid sang karsada ang iya ginasundan nga truck nga ginamaneho sang iya kaupod man nga driver nga si Michael Orien. Dumdum niya mga driver ang nakisakay sa iya. Gulpila lang siya gintayaan sang pusil, ginbaklid antes gintabunan sang tuwalya ang iya mga mata. Gintabunan ni mo mata? Gintabunan ni mo mata? Tabunan ako mata. Tapos ang amo to nga sitwasyon anong kakapinsaran mo? Wala na abi ko patun papatay na ko yan. Sinong kasulod sa pinsar mo? Ang mga bata ko, kasawa ko eh. Abi ko ganit patun na ako. Hulbaan ka sa. Ibi ka mabuhay pa. Basta subong ganyan paano ko? Romo. Tumago. Wala na mamulya, pastan pa ya biyan. Sir Kay nasang aga, sang natigayon sila nga na-rescue sa mga trabahador sa kampo sa sulod sang truck nga ginbilin sa kilid sang dalan sa Barangay Pandanon, Silos sa Banwa sang Murcia. Wala na sa sulod sang duha ka mga truck ang 1,000 nga sako sang kalamay nga ilagin karga halin sa sentral sa Binalbagan sang Sabado. Initanan ang ila kuntani idulong sa Iloilo. Nga nagdulog ka mo? Kay abi na mo driver man. Hindi. Si Michael nagdulog una, di ba? Nga nagdulog sa kuno. Pero ginausisa karon sa Murcia PNP kag La Carlota City PNP ang posibilidad sang inside job sa alegasyon nga hijack. Inibangod wala nagasanto ang ila panaysayon sa GPS tracker system nga na-install sa mga truck. Kita ni Sir Arid ang aton nga provincial investigations team kag ang HPG ta. Ano matabo sa mga drivers? So depende gyapon sa among investigation nga found out amo na tamabari kung ano gid ang i-take actions pa sa ina. Sinilang nga hapon, ginkumpirmar ni Police Colonel Leo Pamitan nga isa sa mga driver ang nag-ako nga wala sang hijack nga natabo matapos nga ilagin pangtago ang sako sa mga kalamay sa isa ka bodega. Magapabilin aray sa Murcia Police Station ang mga driver para labing nga mausisa hindi lang sa mga pulis kundi pati man sa katapos ang Highway Patrol Group Negros Occidental angot sa ilang mga alegasyon. Kag sa good vibes,
Anay welder nga sadto naging pambato sa mga liga sa probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod karon PBA player na. Aton kilalahon si John Michael Normal nga taga Kabangkalan. Mapa mid-range shot, 3 points kag slam dunk. Initanan ang masarangan ni John Michael Normal sa hardcourt. Kagabi, iyaman ginpakitaan ng iyang mga fans sa iya paghampang sa Congressman Greg Gasataya Basketball League nga isa sa mga naghatag sa iya sang oportunidad nga mahanas ang abilidad sa hampang nga basketball. Istorya ni Normal nangin anay welder siya para lang makapadayon sa pag-eskwela sa vocational school sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Nagpanikasog siya sa pag-training sa basketball sa handom nga mangin PBA player. Hasta ka nangin isa siya sa mga kilala nga humalampang sa mga liga sa probinsya kag Bacolod. Nangin pambato man siya sa mga teams sa mga national competition. Tubtob nga sang sinila nga Setyembre 17 napili si Normal bilang 9th pick sa second round sang PBA draft sang team nga NLEX Road Warriors. Sa tanan nga mga player, stepping stone din nila nga makibase may maka-discover sa ila diri sa interbarangay kag makasaka man sa taas na league sa like PBA, PBL. Damo subong liga ginapangan pa ko subong sa Bacoor. So kung taga mo chance sang coach na mapapasulod o makaano, so ataguman best ko. And last sir, ang message mo para sa mga Negrense fans? Sa tanan nga taga Negros, salamat gid sa inyo suporta sa akon, labi na gid sa tanan nga mga opisyales diri sa Negros. Nagapati sa Normal nga wala sang imposible kon porsigido ka sa paglabot sang imo nga handom. Di kini mapaktan gid ang swerte sang tawo no halin sa pagka-welder, gulpi ka lang nang isa ka PBA player, grabe nga swerte. Kagaling pa sang gamay siya, nagauyat na siya sang bola kay handom niya gid magidban ang maging PBA player nga natuman niya na karon. Basi pares ka masiya ko sige ko yat bula. Kaagam ito mga balita sa Negros Subungan Lao. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse ng eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subado, mayong hapon.